Ginpatukod nga footbridge sa barangay Sumagbacol City ginareklamo bangod ginapahayag nagasablag sa sapa kag nagaresulta sa baha. Nakatutok Aileen Pedraso. Ginatuktukan ang haligi kag may nagasabit nga mga basura sa higot sa sininga footbridge sa Pulok Mabinuligundos, barangay Sumag sa Bacolod City. 3 ka tuig ang nakaligad suno sa mga residente sang ginumpisahan ng pagtukod sang footbridge apang wala natapos tubtob na gabok. Hindi lang kuno higo tulukon, kundi nagatugas ang baha ang taytay bangod nagakatrap ang mga basura kung magtaas ang tubig sa sapa magtig-ululan. Pag sang nagligad, kadi kami di ba, pero konflikto manggid sa kahit talang niya sagbot, talang niya sa babang area, masalod na kahit tungod sang naggasagnoy siya sa kuan, sa tubig. Tang tanan to nga higko kag mabalabag. Ito man ang kuan sang mga asosasyon di mo. Kapermisyon. Ginpatukod kuno ini isang barangay kagawad nga si Rocky Huxon para agyan pakadto sa iya lugar. Bangod wala naman napuslan ang taytay, panawagan sa pila ka mga residente, ipakakas na lang ini. Kung sa diri sa amon diya, gusto gid man tani kwaon ni kay para nga tawhay ang subade. Kaya mo man lang na diyan nagasabad nimo. Dason ang kuan pa di, ang sagbot lang gid man. Kay hindi man mahuman nga mataytay kay ini matumba man ni. Tutukan kuno sa barangay ang reklamo sa pila ka mga residente. Ay doon ako na natabo, siguro na agyan sa mga bagyo, naguba. So, kaya may na-complain nga mga residente dati ilang taon ta ang site to, kag ano may mo sa barangay. Isurround naman sa kagawad. Wala nagpa-interview sa news team ang kagawad apang nagpahayag na kakso na sini ang taytay. Upod kay Reynald Casillo, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.